Sa Good Vibes, nagadamo ang nagasagod sang carnivorous plants sa Negros o kon mga tanom nga nagakaon sang insekto. Ang satuan ay makita mo lang sa cable o kon sa YouTube, karon makita mo na personal. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga pitcher plant, makakaon siyang giting o kung gagmay nga ilaga. Iya ini ni Rene Alwamento, ang founder sa Bacolod Carnivorous Plant Society. Ang iba naman, nag-feed sa mga insekto kaangay sang lamok kag subay. That, isa makadakop kami mais mo sila, gina-feed na lang namo. Isang gulo siya? Subong wala, kay tungod yung i-display ta, kaya may baho siyang wrapper. Siyempre kami patay, May no? patay, ho. Nadunot yan. So, kumuligan mo, ikaw kabutang lang sa iya. May gagmay, may medium size kag may dalagko. May Southeast Asian nga pitcher plants kag may American. May tubig sa sulod kag ginaamag sa mga insekto, pati na gagmay nga mga paka. Ini naman ang ginatawag nga sand dunes. Daw kasubong sang bulak ang itsura, maka-capture man ini sang mga lamok. Ini ang ginatawag nga rainbow plant o kun mosquito plant. Naga-attract ini sa mga lamok kag naga-chop ini diri. Makita pa nga na-chop ang lamok nga hindi na makahalin matapos magpilit sa sini nga tanom. Naga-produce ini sing nectar, may gina-produce man ini nga baho nga maka-attract sa mga lamok. Mainly, ang gina-attract ya is mosquito. So that's why makita mo, 90% sang ginakaon niya sa buong or gina-trap is mosquito. They die, they don't tend to grow long, but you can duplicate them by cloning, by cuttings, like what they did. Cuttings mo lang siya. Cuttings to block mo lang sa main, and then they grow into a new one. So cloning. Ini naman ang ginatawag nga Venus flytraps. Ginatrap niya sa sulod ang insekto nga makasulod sa iya. Damang, subay, kag lamok nga makatandog sa iyang trigger hair. Masarado siya. Ang iya sininga lashes, amo ang nagakipot para hindi makagwa ang insekto. Iya naman ini ni Roslyn Lumawag, isa ka plantita sadto kag karon nag-level up pagid sa mga carnivorous plants. Happy mo lang niya? Actually, this is just a hobby. I am currently employed sa local government sa Talisay. Sa LGU? Yes. Ano naka-interest mo sa mga carnivorous plants? Actually, I just started with plants, and ornamental plants. Ornamental? Plantita ka una? Plantita, gid ko ya. Tapos, Yes. paano ka nakalabot sa mo ni? Nag-start ko sa Sandus na gamay-gamay with one of the pioneer ng mga growers. And dito ko nag-start. Kaya na-amaze ko nag-capture siya ang insects. Laigi may kuno abi ang pag-atipan sa mga carnivorous plants, duga sagod ka lang sang tanom/pets. Mas di lang na-enjoy mo ang ornamental or ang ini ng carnivorous? Mas na-enjoy ko ni. Lain naman siya Lain challenge, siya, no? mga challenge. Mas challenging ang pagsagod because it requires more attention. Atod ka? Kay more specific sila when it comes to watering, ang ilang media, ang light requirement. So, Di mo sabihin, di pa bayaan nga mabaya, siya mabuhay sila, ano mo gid siya? oo. Nagadamo sila nga nagasagod sa carnivorous plants, gani nakahimo na sila sa isa ka organisasyon. Para sa ila, isa lang ini kahabi nga nagahatag sang kalingawan. Ang ila collections ang sarang makita kag babakal sa plaza sang Talisay City tubtub sa weekend.